Nagmando siyang preemptive evacuation ang Office of the Civil Defense Region 6 bangod sa posible halit nga dalon sang bagyo Basyang kung magabot na ini kag maglaslas sa Western Visayas. Base sa memorandum nga ginpagwa sang opisina, ila ginmanduan ang tanan nga mga lider, munisipalidad, syudad kag local disaster risk reduction and management councils nga mag-conduct gilayon sang preemptive evacuation sa tanan nga mga high-risk areas sa ilatag sa kalugar. Ginaabiso man ang tanan nga mga pumuluyo nga ukon nagaestar sa coastlines ukon malapit sa mga baybayon. Amo man ang mga lugar nga masami ginaluntaran sang landslides nga mag-evacuate sa mas hilway nga mga lugar ukon sa mga designated nga evacuation center sa ila lugar. Nagpanugyan man ang ahensya nga i-check nga mayara sang husto nga pagkaon, tubig kag bulong ang kada evacuation center diri sa Western Visayas. Sa karon ginapasigurado nga naka-standby na ang tanan nga mga katapos ang local Disaster Risk Reduction and Management Council sa bilog nga rehiyon bilang pagpanghanda sa bagyo Basyang yari si Regional Director Raul Fernandez ang Office of the Civil Defense Western Visayas. Yung mga incident management teams ng ating mga local government units activated na rin, nakaposisyon na rin ang kanilang mga tao no, sa mga critical areas and even yung kanilang mga food packs naka-prepare na rin. Those are just parts of preparation sa ginagawa natin kay Basyang. So continuous yung ating monitoring sa movement niya. And every day mayroon tayong kinakandak na weather activity. So kasama yung ating SRR. So i-ano rin natin sila, i-pre-position din natin sila sa mga areas no na identified natin ang mga flood prone. Yan. Katulad ng parati nating sinasabi no na wag nating ipawalang bahala or maliitin no yung magiging epekto nitong bagyo na ito kasi nga based sa ating mga previous experience kahit nakasagsagan ng bagyo may mga naliligo pa rin no sa mga ilog. Si Director Raul Fernandez ang Office of the Civil Defense sa OCD Western Visayas.